Sa number 3, Mayor Albee nagsiling nga dapat atubangon ni punong barangay Noli Villarosa sa Barangay Tangub ang kaso nga illegal gambling nga gipasaka batok sa iya sang NBI. Ginbuligan sadto sang alkalde sa Barangay Tangub punong Barangay Noli Villarosa sang ginpapanaugan ini isang suspension order kag perpetual disqualification from holding public office sang Department of the Interior and Local Government tugas ang kaso nga simple misconduct kag ginpasaka batok sa iya. Pero karon liwat na naman nga nagapangatubang sang kaso angot sa illegal gambling si Villarosa kag saman ang ginhingadlan sang pamuno sang National Bureau of Investigation Bacolod nga financier sang illegal nga small town lottery kun STL sa Kabangkalan City. Gani sunod sa Benitez, mangin lookout na sang punong barangay ang pagpangatubang sang kaso. Ginapanginwala na ni Villarosa ang akusasyon batok sa iya may kaangtanan sa illegal gambling operation. Ang case to last time was stemmed from clearing sa mga illegal obstacles. There was some misunderstanding kung it was a private area. So it was done during his duty as barangay captain. So that's why we extended legal assistance. Kaya, when you're doing your job and you get involved into a case, though insakto ba lang puligan ka man sa government. But then in this case, it's a different story. Hindi na niya in line of his duty or in line of his responsibility. So look out in that.